FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Magpalapit kamo sa Diyos, kagang Diyos magapalapit sa inyo. Kamo nga mga makasasala, magkabuhi kamo sang matinlo, kag kamo nga nagapang duha-duha, tinluin ninyo ang inyo mga tagipusoon. Santiago, Kapitulo 4, versikulo 8. Ang mga masunod nagapakig-upod sa Kristiyanong katilingban sa pagpamalandong siningtion sang Semana Santa, Iloilo City Police Office sa pagpamuno ni City Director Police Colonel Kim Legada, Iloilo Police Provincial Office sa liderato ni Provincial Director Police Colonel Bayani Razalan. Sa aton pagsilebrar sang Semana Santa, akon ginahingyo ang tanan nga mga mangin mabinantayon, disiplinado kag responsable sa tanan nga tiyon. Ini nga semana isa ka tiyon sang pagpamalandong kag paghinulsol. Ang inyo alagad, Police Colonel Bayani M. Razalan, upod ang inyo mga Ilonggo padayon nga magabantay sa kalinungan sang aton probinsya. Magbinuligay kita sa pagpadayon sang malinong ang matawhay nga pagsilebra sang Semana Santa. Attention, all patriots and champions of maritime safety! The Coast Guard Auxiliary District Western Visayas proudly presents the 40th National Convention of the Philippine Coast Guard Auxiliary. This grand event set sail at the iconic Iloilo Convention Center on April 25 to 26, 2025. Be part of history as we celebrate 53 years of unwavering commitment to safeguarding our seas and supporting the Philippine Coast Guard. Get ready for inspiring keynote speakers, impactful discussions, and unforgettable camaraderie with fellow advocates from all over the country. But that's not all. Experience the warm hospitality and charm of Iloilo City, a perfect backdrop for this momentous event. Together, let's navigate toward a brighter and safer tomorrow. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga isena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Estrikto nga paggiya kag pagpahangop ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taknaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpanglugos, pagpangawa. Ini nga drama gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen ginapakamalaw. Updidin nyo kami kag atong tukibo ang tagsa ka misteryo nga nagalikop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Reyes! Mugal nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon.
Mayong hapon mga pinalangka namon nga mga tagpalamati, suguran naton subong sa pagsipan-sipan ang unang bahin sa atong drama sa kanginan. Ngayugid makuhaan sang leksyon na ginatig-uluhan. Rehas sa kasaysayan! Ang Garden ni Rose! Hala, super namigid ang flower garden mo. Look, oh. Ang mga roses mo, lain-lain colors, and oh my gosh! Ang sunflower mo! Bestie, tell me, paano mo naging buhi? You know what? Kapilan ako mag-try tanom sini pero hindi ko yung mabuhian. Ihi ang ginbunyag ko sa mga bula ko, day. Ano? Buang ka baladay. Hala, tuod na iya. Ihi ni Michael. Wow! Okay. Kun amo, nami gali ang ihi ni Michael nga ibunyag sa mga flowers. Ay, yes, day, pero seryoso, ha? Seryoso, day. Ihi nga ginmix ko sa tubig. Ay, isog ya katama kung puro ihi, syempre. Well, it sounds so weird, pero okay. Pati ko sa imo day, kay you know, you're a certified plantita. Yes. Well, very lucky kay Michael, kay ikaw ang napangasawa niya. Gwapa na, pisan pa, and of course, inanak sa golden spoon. Ay, you know what, bestie? Ara nagidya sa imong tanan, no? You have the beauty, you have the brains, and you have the money. Bako may balaan ko lang nagapang chick si Michael, tipok gina siya sakon. Naano ka? Buang ka bala. Hindi bala ikaw man ang nagsiling sa akon nga mabuot si Michael? Hindi bala? Yeah, I know. Pero, kabay pa nga, hindi ka lang pagtinuntuhan sang bana mo, no? Kaya you know what? Bisan una pa kami nag-close sa imo, pero, bestie, mas lapit kidyang buot ko sa imo. And, mas palangga ta nga kaysa sa best friend ko nga si Michael. Abi ko kani isang una kung kamo na nga duha. Kaysang nagkilalahay kita sa party sang isa natin bala ka common friend. Ka very sweet gisa inyo. Nakita ko pa gani ka mo nga nag-hug. Don't mind that wine. Amugid ako sinai. Diba? Nakita mo nga ginahug ko man gani ikaw. Ginag-kiss. Oh, come here pala, Rose. I love you very much, Rose. Kag-love ko man ikaw. Kati, ikaw gid lang ang masugiran ko sang tanan-tanan nga sekreto ko sa kabuhi ko. And I know everything about you and your life. Ladies, lunch is ready. Oy, nagapanawag na nga ton nga cook. Pining ko madamo naman sining makaon ko. Wow! Daw patambukon kita sini ni Michael. Mangani. Oh, tanaw balaw. May bil-bil na ko. Mami Ninang, let's eat na. Oh, yes, baby. Ara na kami, Daddy. Daddy, Mommy, gali. Nagasala-sala ka na, Bes. Ala, gutom na na. Gani man, Bes. Lakatata na siga na.
You know what? I'm planning to have a baby. What? So, magpakita ka na sa ideal man mo. Ang ideal man ko, just like you. Perfect! Lina. Hindi bala? Hindi bala, Bessie? Best friend. Yes. Yes, Lina. Love. Do tama nagigkaw pag si Lina, oh. Naigog siguro ni siya sang branding hanggang shot. I heard that. I heard that. I heard that. Ay, di ba kubog? Oh my goodness. One shot pa! Tama na. Ikaw, ha? Wala ka karon ka pamati sa best friend mo, ha? Balbalon tagid ka. Listen to me first. Listen to me first. I wanna have a baby. Pero, hindi ako mamana. Hindi ko mamana. Mangita lang ko siyang sperm donor. Ay, pwede. Pwede, kid. Anong gusto mo? Blue eyes? Green eyes? Brown? Just black. Black eye. Shit. Ari ang gusto ko nga mangin sperm donor. Ay. Oy, sa mong buang yaw. Hindi, ginuga ko mong hakon nga. Lina. Lin, tama na Lin. Dali na ha. Idulong ka namon sa condo unit mo. Ay, love. Isakay na siya sa auto niya, love. Kag ako naman ang mag-drive sa salakyan ta. Masunod na ako sa inyo. Agad nga kung magpauli na gani, upod na kita. Great idea, love. Oy, Lina, puli na ha. Kaya nagabinastos ka na. No, bestie. Hindi pa ko hubog. Inom pa tayo. Oh my goodness, I'm not Lina, yet drunk, you know. Making na ko karon. Isa pa. Dali kayo. Agubayan ko ikaw. Pakadto sa auto mo. Dali ka. Ay, hindi ko na kaya maglakad, Besh. Hakwatan niyo, kuya. Diyos ko. Yes. Hakwatan niyo, Love, yes. Love, hakwatan na lang ng buang. Agad na dasig. Sige na. Kaya ako na lang ang bahala sa bag niya. Sige na, hakwatan na lang na siya. Ay, love. Inano man niya man. Pasaway man ng bisyo talab man. Mga iban-iban namulistyahan na din siya mo. Ay, amo manggani Ay, abi mo, nag-inom lang na siya kung ara kita Kag nasiguro niya nga safe siya. Ay, oo, gani man lang. Daligid lang ha. Kaya hakwatong ko siya. Oo, sige, hakwatan na lang. Lina? I love you. I love you. Love? Love? Ano ko no? I love you? Nag-I love you si Lina sa imo? Ha, Michael? Buang mo. Ano, abi kay natama nakahubog mo. Ano pa kung ano-ano na lang ginapangwakal niya. Buligin na lang balalab. Oo. Akwaton ta na lang siya. Kagikarga sa salakyan niya, love. Dali ka. Dali. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka atlet. Dako gid ani bulig sang D3 Bio. Tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. DTX 500
500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. Si Jesus ang nagsabat sa ila. Ang tawo nga maayo ang lawas, wala nagakinahanglan sang doktor, kundi ang nagamasakit lang. Wala ako nagkadto diri sa pagtawag sa mga nagakilala nga sila matarong, kundi sa mga makasasala agud maghinulsol sila. Lucas Kapitulo 5, versikulo 31 hasta 32. Ang mga masunod nagapakig-upod sa Kristiyanong katilingban sa pagpamalandong siningtion sang Semana Santa. Honorable Julian Jamjam Baronda, Representative of the Lone District of Iloilo City. Lady Julie Grace Love Baronda. Mayor Robert Martin U. Pama of Dueñas, Iloilo. Si Congresswoman Julian Jamjam Baronda, upod kay Lavda Baronda, nagaugyon sa Kristiyanong katilingban sa pagpamalandong subong nga Semana Santa. Kabay nga ang gugma ni Ginoong Jesus, ipaambit naton sa isig naton katawo, hindi lang sining Kwaresma, kundi sa matag-adlaw nga tanan. Ikabuhi kag ipaambit gid naton ang gugma. Sa liwat ini si Congresswoman Jamjam Baronda, upod kay Lavda Baronda, kaupod sa inyo sa pagpamalandong sining nga Semana Santa. Sa panahon sang Kwaresma, ginatawag kita sang Ginoo nga magbalik sa iya. Pinaagi sa pagpangamuyo, pagpuasa, kag paghimo sang maayo nga buhat. Ang pagbulig sa mga pigado, ang pagpalangga sa mga masakiton, kag ang paghatag sang paglaom sa mga nagakinahanglan. Isa ini kapaagi sang aton pag-alagad sa Ginoo. Ini si Lavla Baronda nagaupod sa Kristiyanong katilingban sa pagpamalandong sini nga Semana Santa. DTX 500. Pasami ka bala nagaugtas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabagdanan sa matasi nga pagtingulan, kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang talupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Intistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. K5 News FM. Lina, please. Pahimuyong bala. Kay base bala karon mabunggo ta bala ho. Matulog ko. Uy. Nga nagaulon ka sa paha ko, Nga nagaulon ka. Madidi ko. Ha? Masupsup ko. Lina, please. Pahimuyong bala. Kabala mo. Pahimulong ng bala. Ha? Steady pulse kita sa manobela sang salakyan. Kaya kang bahala sa manobela mo. Saban-saban gijaw. Nagasunod sa atong si Rosa. Agay. Mo yung. Pasundalan siya ba lang? Hindi na makita akong gaano dati sa sulod sa auto kay tinted and gabi man. Ang kanina may anyo, ha? Oh, shit. Stoy, ikaw ang resticker ka gitya. Lina, shit. Ay, mukang dapes ka gitya. Dapes ka gitya. Stoy, hinayon lang ba siya makabunggot, ha? Ako na naman sa manibila ko diyan.
Love? Okay ka lang? Aran DTX coffee mix mo. Arada. Thank you. Anay ka? Nanong asawa ko man? Nanong ka? Love? Mike? Hindi ako pagbutigi, ha? Naano na si Lina man? Ano nga ano, love? Wala. Wala na lang. Anay ka bala. Balaan ko na. Nagapagi mo ng palangga ko, no? Love, of all people, amiga mo pang pangimunan mo. Rose, kung type ko siya, wala na ako makalapot sa imo. Dugay na kami nga best friend before. Antes pa kita nagkilalahay. Buang na ginasaya kong mahubog. Nakadumdum ka sa una naton nga pagkilalahay sa party sang isa man naton ka common friend nga ginalukan niyang isa ka bisita nga babae. Dumduman mo to? Ato bala? Nagsyagit kag naghinugyaw mga bisita. Nadumduman mo? Oo. Oo na. Nadumduman ko. Ikaw wala mo. Love, si Lina, tibo na ya. Tumba patis bala. Abot ko na siya. Babae ang gusto niya. Babae kag hindi lalaki. Ano? Justine? Nagabot na ba lang mga stocks ng RTW from Bangkok? Yes, ma'am. Na-double check mo. You know what? Kuhaon bala sa mga teachers ang order nila. Make sure nga kompleto, ha? Do you understand? Yes. Yes. Halos tanan ng mga teachers from North and South diri naga-order sa aton sang tela sa mga uniforms nila. No worries, ma'am. Na-double check ko na. Okay, good. By the way, ang bodega, ha, Justine? Make sure nga na-turn off ang mga main switch. Yes, Ma'am Lynn. Tawagan ko si Rose. Base kong nakagwa na siya sa shop nila. And then, hagaron ko siya nga ma-dinner kami nga duwa, kay daw nagsunggod na ko na siya sa akon. Correction! Nagapangimon. Oh, poor Rose, poor Rose. She's getting jealous of me. Well then, I'm so sorry, my dear. Lina? Ay, marugpauli na ako. Ari ako sa guwa sa nga mo ng store. Oh, nga aman? Besh, dinner ta. Ha? Pero nagahulat si Michael sa akon sa grocery shop. Don't worry, I'll call him.
Hindi na siya kaangal basta akong mag-ayo siya. And Besh, it's my treat. Come on. And I'll make it up to you. You know what? Nagpasaway ako sa imo sang nahubog ako eh. Sige na, Besh. Na, Beshi, please. Please, please, please. Taugan ko anay si Mike, ha? And then, pabalunta ka, okay? Okay, no problem. And, dito kita manyapon sa favorite nga restaurant, sa Grand Moss Restaurant, okay? Okay. Okay. Pero, hindi pa ako sure, ha? Basta bala ko na hindi magpasugot si Mike? Magpasugot na siya. Kung hindi siya magsugot, then awayon ko siya. Okay, I'll wait for you, Beshi, ha? Bye! Mwah! Love you! Okay. See you. What? I said I love you! Can't you say that you love me too? Ha, Beshi? Ouch, I'm hurt naman. Akig ka bala sakon? Ha, Rose? Akig ka sakon, Rose? Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ko si Ricky, isa ko ka-guard. Sige kog pulang, luti kog buntag gabi imo. Kinanglan sa akon nga kubra. Alerto gid ko sa 24 oras. Gatikid ko, vitamin C. Ang Mighty C, gabisgid pagpabaskog sa lawas. Mighty C, mabaka mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, dayan ko mangi, kay gali, may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang Mighty C. 1 capsule, 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa Mighty C, epektibo. Mighty C, mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan? Masabi na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics na nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Ang klase sang puasa nga luyag ko, amo ang puasa nga ginaupdan sining matarong nga mga pagginawi. Ginauntatan ninyo ang pagpamigos kag ang pagpangpriso sa mga inosente, kag ginahilway ninyo ang mga ginapigos. Ginahatagan ninyo sang pagkaon ang mga ginagutom. Ginapaistar ninyo sa inyong mga balay ang mga wala sang ilistaran. Ginapabayuan ninyo ang mga wala sing bayo, kag ginabuligan ninyo ang inyo mga paryente. Isaias Kapitulo 58, versikulo 6, tubtob 7. Ang mga masunod nagapakig-upod sa Kristiyanong katilingban sa pagpamalandong siningtion sang Semana Santa. A-Mart Convenience Store sa Barangay Suok, Arevalo, Iloilo City. Iloilo City Police Station 4, ukon Molo Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Ryan Christ Ino, Dr. Rex Casiple of the Commission on Higher Education Regional Office 6. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya! Mags 4 Biotics! Gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, dasig ang alibyo. Magklinika Spore Biotics na! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advance Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na mo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Talinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbi Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo
Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM. Mga biyan, sundagin ninyo sa pagbabati ang matahong mga sugbon sa atod drama sa kaginan. Medyo git makuhaan sang leksyon nga ginatig uluhan. Rehas! Sa kasaysayan, ang Garden ni Rose. Ginsulat kag sa direksyon sa inyo alaga. Lidilia Santiago Miranda. Musical Director Michael Tamaki Jr. Recording Engineer Nuli Aparicio. Special Sound Effects Biboy Arquisola. Kagini ang inyo alagad EJ Liva, bukal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM, Ilonggo Drama Production Center. Ang bantayan sa hindi lang gid madugay, El Castigador program ni K5 Enrico Sorita Jr. las 4:30 tubtob las 6 ang gabi diri lang sa K5 News FM 88.7, ang kampyon ng istasyon. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kading testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka atlet. Dako gid na bulig sang D3 Bio. Tungod ginapapag-on niya akong maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ARAC unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Pasami ka bala nagaugtas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kapagdanan sa matasi nga pagtigulang kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang talupangdan ko nga mapula-pula akon ihi. Pangud gali sa kape nga akong ginainom. Testingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas, madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo Philippine Standard Time, alas 4:32. Ining oras sa dulong sa inyong sang Klinika Detox Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kahit
Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. El Castigador. Ang tinig ng bawat mamamayan. El Castigador. Panig sa katotohanan at tagapagbantay sa katiwalian. El Castigador. Programa na magbibigay ng patas na pagtatalakay ng mga mahalagang usapin ng bayan. Enrico Zurita Jr. ang inyong El Castigador. El Castigador. Isa ka mainit kag mapaang sining kapunanon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang aton siya pag-abi-abi kag pag-atag sang katawran sa mga ka-K5 naton diri sa 180 tanan ka mabarangay sa syudad. Sa 42 ka makabanwanan kag isa ka component city ang syudad sang Pasig nagabugo sa probinsya sang Iloilo. Kag sutob sa labutan sang aton sining pagwaragwag sa mga nagamonitor sa aton mga relay stations. Sagid ka mayanaya sa ning kapunano. Tubong man sa mga K5 naton sa bilog sa ning Western Visaya. Sa bilog sa ning pungsod Pilipinas. And of course sa aton sa ning mga Ilonggo nga mga OFW. Sa di mga bahin sang kalibutan nga naga-monitor pinagi sa aton sa Facebook Live. I-like kag i-share ang aton sa ning pagpangalagad. Kag sa wala pa maka-follow, i-type ninyo ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Para sa rin nga bahin sang kalibutan. Basta may internet connection lang. Sarang ka mo makamonitor, ma-update mga ka-K5 sa mga pinakaulihin na kaklabo direkta mismo diri sa inyo dutang na tawhan. Sa inyong pinalanggang syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa bilog sa nga pungsod Pilipinas. Welcome na sa pagpalagad sang programa El Castigador. El Castigador. Diri kita sa adlaw sining Lunes, pitsa 14 sa bulan sang Abril. Ikaduwa ining Lunes sa apatanan ka mga Lunes sa ikaapat man nga bulan sa karon nga tuig 2025. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa kinanda ko naman yung alagad ang inyo ka-K5 Enrico Tupa Zurita Jr. Salwat welcome sa Lunes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador. Enrico Zurita Jr. ang inyong El Castigador. Sa ato sa liga pagpangalagad, wala nagabahar no ang kainit kagapaang
nga ato nabatsagan sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. 42 degrees Celsius ang heat index nga na-record sa may syudad sang Iloilo. Automatic sila basta gani mag 41 degrees Celsius up, no, pataas. Why sang klase face-to-face. May suspension sang face-to-face nga klase. Pero subong madamo na sa mga eskwelahan under sa Department of Education o kung DepEd, natapos na, no, ang ila sa ni nga school year 2024-2025. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kalabanan sila mga ka-K5 until buwas na lang adlaw na magatakop na ang pag-eskwela sa aton sining mga estudyante under now sa Department of Education. Ang iban sining mga private school. Tapos ang ila sa pag-eskwela, ang iban sila sa nagligad pa nga semana na tapos ang ila sa pag-eskwela. Pero sa mga graduating student naton, ilabigid sa mga college, mga colleges kag universities, ang iban sila nakaschedule pa now sa masunod sa nga bulan. Sa bulan sang Mayo, idon tula kumiyara pagid sang schedule sa bulan sang Hunyo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Iyon naman nga magbakasyon, magpaliwaliwa ang aton sini nga mga estudyante. Congratulations sa tanan nga mga naggraduar, nag-moving up. Bisan paano importante na kapasar. Alam na tunga-tunga. Ang iban siya nati may mga Latin honor, may mga award nga with honors, with high honors, kag with highest honor. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kinayan, ginpundar na sa aton sining nga mga estudyante para makuha sila ang pasinungog nga mga kaangay with highest honor, with high honors, kag sumuan with honors mga kakipay. Amo na kung kaisa ang pagsakripisyo mo, may mga may mga maayong nga resulta. No, amo nang kunong gintanaw mo, amo nang imo sa nga anihon. No, syempre kung nagsakripisyo ikaw, nagpulaw-pulaw sa pagtuon, resulta sa na mga K5, no? At makakuha ka man sa mataas ni nga marka. Amo man na kumalabot naton ang ato sing handom. We need nga magsakripisyo, no? Kaya ang imo sing handom, hindi mo na malabot. Kung magparupatawhay ka lang, naway sang sakripisyong matabo, mga K5. Hindi pariho nga kung nagtulog ka lang, pagbugtaw mo, malabot mo ng imo sing handom. Kung kaisan makakadlaw makita sa mabasahan tabla, sina kung gusto mo kung malabot ang imo sing damgo, tulog ka lang nga tulog. Tika mag-amo siya na, ambot lang kung matulog ka lang kung malabot mong imo siya nga handom. Amo na kung pamangkuto naton, di ba kung tagsa ka mga graduation, sa mga recognition day, may mga guest speaker na may ginapang-imbitar sila. Kag usually gina-imbitar sila mga alumni man sa mga nag-graduar dira. Di ka ba matian na mga K5, daway na siguro nagambal nga, ay nga ako sige pag-eskwela, nalabot ko nakatrabaho ako. Nagpatawhay lang taken. Why gitaken may ginobra. Pero usually sila abatian ta mga K5 ang mga sakripisyo not only sa niya silang nasambit sini nga nag-guest speaker, but of course ang sakripisyo man sang aton sini nga mga ginikanan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Gani saludo kita sa mga ginikanan despite sa mga kapigaduhon ginakulang matag adlaw-adlaw nagatinguha nga matapos gid ang ila sa ni nga mga kabataan. Kay ti responsibilidad sang isa sa kaginikanan nga mapa-eskwela gid ang ila sa ni nga mga kabataan. And of course sa mga kabataan nga kung makagraduar na kag makatapos na sang ila sa trabaho, balik doon taman ang mga sakripisyo kaginimuan sa aton sini nga mga ginikanan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 4:43 sa aton sini nga pagpangalagan. K5 News FM. K5 News FM. Tutok Politika. Istoryata Politika, 28 diyas lang kamagabot na ang Judgment Day, ang adlaw sang eleksyon. Ang kampiyon
nga istasyon K5 News FM. Kada siglagi no less than 1 month na lang. Eleksyon na. Adlaw na sa paghusga. Amo ni nga adlaw makabig naton nga para riho kita tanan. No, manggranon ka man, pigado ka man. Kada isa ginatagan kita sa kinamatarong agod magpili kung sino nga kandidato, kung sino nga maopisyal sa gobyerno ang ato si pauyaton, no, para sa aton sining nga kaayuhan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kung ano kainit ang tiyempo, mga K5, amo ning kainit subong ato siyang pamulitika diri sa may pungsod Pilipinas on the part sang aton sini nga mga overseas Filipino workers. Now nag-umpisa na subong mga K5 ang overseas voting. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa diin ka mga bahin sang kalibutan na may mga Pinoy kita nga nagsugod na pag-cast no, sang ila sa nga boto, nagpadulong no, sa aton sa mga embassy, no, sa Philippine Embassy, sa aton sa nga consulate, no, mga halos isa ni kabulan, no, ang ila sa nga pagbutuhay mga ka-K5. So may mga kauturan na kita, may mga kababayan na kita nga nagsugod na butar, no, nag-cast sang ila sa boto kung sinong ila sa iluyag, no, nga mag-representar sa aton sa nga Senado kay ining mga overseas sa Filipino workers naton, no, ining overseas voting naton ang ila siya magabotohon amo lang gid, no, ang mga senador. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. So nag-umpisa na ang pag-aisipon man ila sa ning boto. Konting bon na maguro minding liyon man daw ka mga OFW naton. Patuloy doon to lagi kung tanan makaboto. Kung sa diin man sila no, nga bayin sa kalibutan nagatrabaho, naga-star mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 4:26 sa ato sa pagpangalagad. Mayong odtogid kay Ma'am Cheryl Maymay Lapating Branya. Dahil sila sana all matulog na lang, no, kita tanan-tanan. Namogid Ma'am Cheryl, lantawang iban nagpanglugayawan sa luwasang pungsod. Para lagit nga mahatag sa maayos yung kapagpabuhi ang ilaman sa nga pamilya. Kaya kung dili lagi sa pungsod Pilipinas, no, sina maano kita din matulog kay tob-tob nga patay. Amo nang iban nga nagapasimpalad sa luwasang pungsod. Pero amo nang termino lang nga pagpasimpalad. Hindi bot silingon, pag-abot mo to sa luwasang pungsod, kung sa diin ka man nga pungsod, maayo tong emotion nga madangtan. Amo nang away ka ni kabalo. Kung kaisa, amo nang iban nga binuulan na gitiner dito, bumalik diri sa pungsod Pilipinas. Kaya ba nila, mas maayo dumalang diri, no, nga ulop na rin kita. Kontra nga sa luwasang pungsod, mapatay ka dito mga K5. Pero iban tibay din ni malasgid, no, nga mga kababayan naton nga pagpuli nila, nakasunod na sa lungon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kay si Rodlo Montana, mayong hapon man kay si Rodel Islaes, no, sa may pulo, may Savita, na sa may Banwasang Uton, sa kay Sir Ruben Molina, nagamay ito man sa ating pagpangalagad, kay Ma'am Richel Tuando, congratulations sa Pututan National Comprehensive High School graduates, no? Sa kay Prinsesa Sheena May sa Tokiya, no, kag sinablos ni Ma'am Richel Tuando, si Ma'am Angel Tuando kag si Arimark Aguirre, no, nga ihado sini kag anak-anakan niya si Angel Abia Bolivar, no, kag kay Celine Tuando, kag of course kay area manager kay K5 Ray Aspea Umalay. No, kay Mama Ritalia Michelina may dahil man nga hapon kay Kim Dayan, obsessed kay Congresswoman Jam si Jerjer. Istoryanta na karon, no? Kay Ma'am Mary Jane Siromya, gamanitor from Boulevard Molo, kag subong man, no? Kay Ma'am Lynn Xiaotong, sa sunod sang Pasi, kag sa may Banwa, sang San Enrique, no? Kag kay Sir Philip Louis King, no? Gamanitor sa may barangay Luna, La Paz, kag of course kay Ma'am Bings PSG. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM.
Alas 4:49 sa aton sa liga pagkapangalagad. Good news tanaya. Abot lamang nga puro lang to politika kag mga masubong balita. Good news tanay. Ang good news para ni sa mga motorista. Kay sa saring Semana Santa, buwas nga daw. Napit sa 15 Doongan gid sang sweldo. Good news sa mga motorista kay mas dako ni. Now, nga oil price rollback. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Bali, buwas nga daw ang rollback, no? Sa bahin sang gasolina. Mga yara sa 3 piso kag 60 sentimos. Dako nagawa. Sumadlagan lang 53 subong ang gasolina. 53, 54. Sa diesel, ang igadubo sa mga K5, 2 pesos kag 90 sentimos. Samtang sa kerosene, 3 pesos kag 30 sentimos. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mayon nga balita kay usually basta gani Semana Santa, ang ibang gani subon na kalib na sa ila sa nga trabaho mo. Sana all kung maglib ka subong mga isak semana, lawig-lawig man guwapa ba no? Kahit umpisa subong hasta sa Biyernes kid sila. So ang iban sila gadugay na nakaschedule nga sa Semana Santa malagaw ta. No, iban sila nagakadto sa iban nga lugar. Sana all may pundo kag may inuglagaw ba? Kinako-dako ni gawa, no, sa mga gagamit sa gasolina, 3 pesos kag 60 sentimos. Ang iganubo, buwas nga daw, kag dapat sang diesel, 2 pesos kag 90 sentimos, kag sa kerosene, 3 pesos kag 30 sentimos. Alas 4:51 sa atong suliga pagpangalagad. Ano bala malabing talupang doon sila nga mga balita nga ato sa pag-istoryahan sa sining nga Lunes edisyon, Lunes Santong edisyon sa programa El Castigador. El Castigador, Enrico Surita Jr., ang inyong El Castigador. Bisan Semana Santa subong, mainit sa gyapon ang pamolitika na diri sa may syudad sa Iloilo. Kaina, pagkatapos ang flag raising ceremony, nagambal ang ato sa nga alkalde sang syudad nga magareklamo ini na sa kay House Speaker Martin Romualdez. Sino nagareklamo sini? Igareklamo sini na si Lone District Congresswoman Jam Baronda. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Anong ireklamo ni Mayor Jer Petreñas? Kay waay ko na magsunod sa kasugtanan nga ilag inistoryahan kay nagagwa subong ang information nga ginasuportaran sang kampo ni Congresswoman Jam Baronda ang nagapanalagan sa pag-alkalde kontra sa bata sa ating alkalde ining si mayoral candidate Rolando Magahin. Amoy ko na suportaran ni Iloilo City Congresswoman Jam Baronda. That's why nga reklamo ini sa kay House Speaker Martin Romualdez. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero dali lang, may sabat man diri si Iloilo City Congresswoman Jam Baronda. Siling niya, why na mo niya ginasuportaran si Rolando Magahin. Ambot kung saan pa ni matapos ang pagbayluhanay sang mga tinaga, sang una nga mag-abyanay, kag isa lagid ka partido. Asik na lang tao tadiya, mas silang dukot, mas masadya pagid ang 2028 nga eleksyon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo niyang ginalook forward, sang iban, siling sang iban, sa ti mareklamo si Iloilo City Mayor Jer Petreñas. Ano do medyo na kolbaan abi, nga masig naton may yara sang tsansa nga magdaog pa si mayoral candidate Rolando Magahin. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Again sa iya nga bata nga si Miss Raisa Triñas Chu. Iti amon sa magkasumpong mo sa mayoral candidate mga kakipay.
Ilantawon tani kung tob-tob san oso ni. Tiyang iban gambal ba unta tinyo lang anay. Mamalandong kita anay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Galing kay sa patag sang politika sa ni. Daw kung kaisa di ka man ka pugo nga mag-react sini, no? By the way, sa mabot sini nga Webes kag Biyernes Santo, may mga drama, no? May mga salinaton regular nga program naton, no? Hindi masaksiyan sa mabot sini nga Webes kag Biyernes sini nga adlaw. Magabalik kita ang regular programming sa Domingo sini nga adlaw. Bali pang magatakop kami, no? Sa Miyerkules Santo, no? Miyerkules sini nga adlaw. Pero sa gyapon mga K5 magadunong sa gyapon kita, no? Sang mga 13 pang dos mga balita. Nabantay lang sa amon sa mga Facebook page ang mga update ka mahimo magkanabo na sing pagmonitor naton sa Webes kag Biyernes Santo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ngayong hapon kay Ma'am Laura Sumagaysay kag ang Comelec nagpaandam sa mabot sa nga Webes kag Biyernes Santo. Wala sang kampanyahanay sa mga kandidato. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Bisan sa social media, no, wala sang mga posting ang aton sa ring mga kandidato sa mo sa nga adlaw mga K5. Kay tion sa pagatagman, no, sang tion sa pamalandong naton. Nakuan man lang duha man lang ka adlaw. Pag-abot sa Sabado, balik naman kampanyahan ay ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Anyway, sa ato sa ring pagpangalagan, sa mabot sa ring Domingong adlaw, standby ka mo ha, sa area sang distrito sang Haro, sa area sang distrito sang Molo, distrito sang Lapas, City Papel kag Mandurriao. Kay may ipangita kita nga itlog namon. Kayang itlog namon nga igapamutang sa nasambit nga lugar, bailuhan ta. Bailuhan ta sang kantidad kag sumang produkto kag radyo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Dominggo nga adlaw pangitaay taton itlog. Sa diyahon taning pangitaay sang itlog. Amo na dapat monitor kamo sa amo sa Facebook Live, no, kung sa diin sining nga mga lugar. Kaysa makitaan ninyo nga itlog, may premyo sa itlog mo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mayong hapon man kay Sir Mara Borca, gamanito man sa nga pagpangalagad. So bugta pa kamo Agas Domingo, no, kay para ni sa mga Katoliko naton mga kauturan, amo na bal nila na piyesta mo, amo na pagkabanhaw ni Hesus Kristo, mga kakifay, ilaban-laban damo pa ni Agam Bugtaw. So monitor ka mo sa amo sa Facebook Live kung sa diin namon ibutang kag taguon ang itlog namon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pangitaay kita itlog sa Domingo. Kaibantayin nyo kay i-live namon, no? Kung sa di namon nga lugar, ibutang. Pero hindi ka namon kang pagtudluan, kundi namon gimbutang. Na may mga landmark lang kami, no? Nga dira, no? Nga patimaan, nga dira, nga area, may binutang kami nga itlog. So kung nakitaan nyo da sa sulod sang itlog, mabalaan nyo na kung anong dagon nyo da. Ano pang inapangita nyo? Sa pangitaay sang itlog, makakash pa kamo. May mga klinika products kamo, kag may radyo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 4:58 sa atong sariga pagpangalagad sa piyak nga bahin kanamo sa mga nagkanabo sa nagligad sini nga weekend, mga ka-K5. May isa dira ka lalaki sa may bahin sa barangay Balabag, Pavia, nagpinalupok sang pusilya. Nagrespondihan sa aton kapulisan sa may Pavia Municipal Police Station. Pero kadugay pa ni mag-surrender din sa bitch ni nga lalaki. Kag sa uli na dakpan naglisang una now sa illegal sa nga droga. Kag lakip man now may kaso pagid ini siya. Igin paskaan na sang kaso ang nasambit sa nga lalaki, mga ka-K5 nga nagpalupok sa yes nga pusil dira sa may bahin sang barangay Balabag, Pavia. Kag dito man sa may bahin sang San Joaquin, may ginserbihan man to,
na nga warrant of arrest daw ginaligar miyembro daw sang RPA-EBB. Ginpaulanan niya ni Tiro ang ining mga pulis nga tuyo magdakop siya. Sa ulihin na kuan man na dakpan man ini kay na turnover na sa banwa sang maasin ang ining subject no sang sining nasambit sini nga warrant of arrest. Kay ti nagbato ni no sa aton sini nga mga kapulisan. Alas 4:59 sa aton sini nga pagpangalaga sa piyak nga bahin na masubo ining balita sa sining criminology student dira sa may bahin sang istansya. Matapos nga kagabi mga pasado alas 11 pag-abot na sa may barangay Alakaygan sa banwa sang Banate. Sus, anong di malas disgrasya ini sila. Upod man ang iya sini no nga amigo nga taga banwa sang istansya. Kung nakita nyo ang video, grabe mo, wasak ang isa ka porsyon sang gate da sa barangay Alakaygan sa banwa sang Banate. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Grabing impact sini, no? Ang nakita naton nga lalaki nakasulod gid no dira sa gate, no? Amo ning siya ang back rider. Pero ang driver sang motor na bilin to sa motor ya kag nagsabit no sa may gate mga ka-K5 kasi masubo sa nga bahin patay gid ang ning nasambit sa nga driver. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Grabing impact sini kag tuman kadasig ang ila nga pagpadalagan. Mga pasado alas 11 na tabo ang ining nasambit sini daw nga aksidente mga ka-K5. Mabalik ni sila sa siyudad sang Iloilo para nga magpa-enroll na kuntani na mga criminology students ang ining duwataran ka mga biktima. Maswerte ning backrider kay do sa butkon na gitong pilasya na kag nakagwa na ini now sa hospital mga ka-K5. Mga isa man katuig sa nakaligad dira man mismo now sa lugar may natabo ng aksidente nga duwaman ang patay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kurukurbada abida nga lugar. That's why nga halong-halong gid kita. Wanda kabalok kon nakainom ining mga biktima o kon ang driver bla basi kun napiyungan. Amo na nga imbis no nga mag kuan medyo magruilay kiti kurbada. Dumiritso ang ilang dalagan lumapos na sa pader. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Masubo ni sa pamilya da sa ibahin sang abanwa sang istansya. No, ang ining natabo sini no mga ka-K5 sa sining kamatayon no sang estudyante no nga ti kuan mo igo mag travel no gabi na. Amo ni kung isa kung gabi do lang mas mali do lang nga ipaaga mo mo. Kay ti una-una basi kapoy ikaw o kon tuyo ikaw ay antes matabo ining nasambit sa nga aksidente mga K5 no nakitaan pa ining duwa nga nagapit sa isa sa nika establishmento dira man sa sambit sa nga banwa. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang ining biktima no nga naka-survive ining si Mark Christ Pasyente Alunday no 21 anyos kag lakip man ang iya sa nga upod nga napatay amo din ni malas amo si Linji Bersabal. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa primero gro pisa kabalo nga may upod ni sa Solodo ang tagbalay way pa ni kabalo na mahimo nga na purag-puragan ini tungod sa mabaskog sa nga impact mga ka-K5. So, gibinawian gid sa kabuhi ining biktima nga si Linji Bersabal samtang ang upod sa nga backrider ining si Mark Christ Pasyente Alunday. Maswerte ni nung nakasurvive kagway magid sang mga patal nung mapilas o kon mga major injuries. Ang naagom sini that's why nga outpatient no ining sambit sini nga backrider mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa piyak na bahin dito sa may San Enrique may kagawad man to. Road rage man Sos Mario Josep. Sa saring Semana Santa kag kon mag-travel kita balon kita usually sang malaba sa pasensya
Kaya kung kaysa mainit ang ato si kaugalingon sa dalan, pinalukpan yun yung truck nga hindi magpa-overtake, no? Mga K5, dugay ni sundanay lalim pa sa may sunod siyang Pasig, pag-abot na sa may area, no? Sa may San Enrique, pinalukpan niya ang ninsambit siya ni nga truck, mga K5. Pero nakapiansa ang ninsambit siya nga barangay, kagawad. Ang problema, subong ganban pro, kadamo gyapon sa mga pusil, no? Nga ginadala sang mga tawo. Sa ato siga pagbalik, iga-check na to report, iga-K5 Jenny Kauyunan. Ang ining mainit-init nga pamunity card sa ibansang syudad sa Iloilo, nga despite Semana Santa subong, ang kainit sa nga politika, huwag yapon ga bahar. Initanan sa ato siga pagbalik, pagkatapos sa pagka-importante nga mga pahibalo. Palihog, standby. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. DTX 500. Si Erin Grace Paglumutan, 45 years old, Hilamunan, Barangay 1. Ako may sakit nga diabetes, 250 ang... pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bago nga paglao. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa nangilipiyado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapastay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpagaya sa akin. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick Ulo. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media
Gani, sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadadaglan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadadaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pinakatuig. Kabudlay, kalipay, at mga habilig na handurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa magpalangga, servisyo hindi magula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw
may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag pugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya, mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimno nimo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa-Diyosan na, hambal ni Day Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang bayan
bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ululukod kita mga ka-K5. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, kumato siya. Siyang nagpakilala ang pulisya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ito. Luha ako. Sabi mo naman basto. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko nga nakabato na ako na. Daw ka, happy birthday. Sana malala ako na pasto mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos.
Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity. Itlog mo, may premyo! Ginadulong sa inyo sa K5 News FM Iloilo 88.7. Itlog mo, may premyo! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Balik mga K5 sa ato sa pagpangalagad diri sa Lunes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador, Enrico Zurita Jr., ang inyong El Castigador. Alas 5:25 sa ato sa pagpangalagad, mga ka-K5 para malikawan ting mga pagtubo sa mga bukol-bukol sa aton lawas, kag malikawan ting balatian nga cancer. Ginom kita sang klinika Ditex 500 the superior antioxidant. Kag sumuman sang Mighty C. Ay ang Ditex 500 mga K5 puno inisang anti-carcinogenic properties agud mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols naong nahalin sa D-Sugard sugarcane extract. Amoning halin sa pait, mapait nga porsyon sang panit sang tubo. Taas si katama nga sing antioxidant kag amoning anti-carcinogenic properties ni naong mapunggan pag-develop sang cancer. Ang Mighty C sa ka-alkaline nga vitamin C pwede gini kainom. Bisaan wa ay kita sang kinanang kay alkaline vitamin C ini kampiyon ni sa immune system mediator nga mo siya nagapakusog, nagapabaskog sang ato nga immune system capabilities agud patyon maguba nga mga cells o concellula sa ato nga lawas antes pa man mag-mutate kung tawag sini nga apoptosis bago pa man mag-mutate maglapta kag mangin kanseros. Hindi na magulat pa nga magtubo mo bukol-bukol sa aton lawas, proteksyonan kag gulingon mag-inom sang Ditex 500 kag Mighty C adlaw-adlaw mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang Ditex 500 kag ang Mighty C mga dekalidad nga produkto ni Doc Ramil Itang Uy sang klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Halon lang kita kay may mga piki subong nga Ditex 500 nga nagalapta sa merkado. Para hindi kita matuntuhan mas scam, magbakal kita sa mga klinika outlet naton. Dili sa may syudad sang Iloilo, ang klinika outlet kaya sa Dalan E. Lopez sa tupad lang gid na sang St. Robert's International College. Kag sa hilira sang Robinson's Place Haro. Sa may Banwa sa Miag-aw, ara sa may Baybay Norte, sa kilid sang MCR Agriventure. Kag sumuman sa may syudad sang Pasig sa may Dalan Salvacion, sa may Barangay Poblasyon Ilawod, kag sa may Banwa sa Kilindog, yara sa Coast Mart Kalinog. Kag sa may 5th District, yara sa may Banwa sang Sara, available ang aton sini nga mga klinika products sa Bell Pharmacy. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pwede man ni ma-order sa Shopee, sa TikTok, sa Lazada, kag mabakal man sa mga pangunang mabutika sa inyo sini nga lugar. Alas 5:28 sa ato nga pagpangalagad, mayong hapon gid kay Sir Tristan Wayat Gulay, kay Ma'am Jonna Salutin Pacularin, nagamonitor man sa ato si pagpangalagad, kag kay Ma'am Richard Tuando, keep safe everyone sa mga wala importante nga buhaton sa gwa, paymunong lang sa sulod balay, kay grabe init. Mo na gani kung way man sa importante ya. Ikawan ta maglagaw-lagaw, kay perte ka init ang tiyempo subong mga kakipay. Pero kung anong kainit ang tiyempo, naga-init man politika dito sa may syudad sang Iloilo. Ibalaon ta ang report ng K5 Jenny Kauyunan. K5 News FM Kampiyon Report.
K5 Enrico, no, ang hambal mo nga ang init diri sa syudad ng Iloilo nagalabot na sa 43 degrees Celsius ang heat index. Kagi gani 46. Naka 46. Pero waay gyapon sing may mas mainit sa sabtanay ni Mayor Jerry Petrenias kag ni Congresswoman Jam Baronda ka K5 Enrico in regards man sa politika, especially nga pila na lamang 28 days na lang ka K5 election na ti wala katapusan ka K5 Enrico nga pabati-bati. Ti subong lang kay K5 Enrico. Kung ikaw pabatian, ayan mahimunong ka lang. Mas pasugot ka, hindi ka magsabat. Ginato tandog ka na, yan may post ka man. Ano ka na lang, man pabayaan mo lang. Ito mag-post ka ti daw, botselingon nga daw, dapat mabatian ang side mo kay 5 gen mo. Ano naman yung umpisahan? How? Ang inumpisahan sining K5 Enrico, so imbukada sang Lunes, may mga, syempre kita sa katapos ang media, may mga kaginiman kita K5 Enrico bulag. Tinabalaan nato na sang common knowledge ni K5 Enrico nga before mag-file sang certificate of candidacy, we know nga supposed to be may mga huring-huring, may mabalik padalagan pagka-mayor, may padalagan congressman, may mga turn of events ang political landscape diri sa Iloilo City ka K5 Enrico and only to end up nga may agreement sa tunga ni may turn of events pero normal na sa patag sang politika. Oo, may turn of events ang political landscape diri sa Iloilo City. Only to end up K5 Enrico nga may agreement between Congresswoman Jam Baronda and Mayor Jerry Petrenias sa tunga ni House Speaker Martin Romualdez K5 Enrico. Kung bagaging maninuya ni House Speaker Romualdez nga hindi pagpakontrahan ang posisyon nga pagka-mayor, which is ang nagapadalagan ang anak ni Mayor Jerry Petrenias sa K5 Enrico, kag hindi man pagpakontrahan ang posisyon sa pagka-kongresista nga which is nagapapili si Congresswoman Jam Baronda. It lead to gani nga nagpaumod si Mayor Jerry Petrenias kag nagpahuway sa patag sang politika ka K5 Enrico to give way man sa iya anak. Tisubong ka K5 Enrico may mga nagagwa na sa social media, may mga Facebook posting nga hindi taman makontrol ka K5 Enrico mo kay ang tanan pwede yan makapapili sa pagka-mayor kag makapapili sa pagkongresista for as long as makapasar sa guidelines ng COMELEC. Diri sa Iloilo City, ang pagka-mayor may kontra, which is ang independent nga si mayoral candidate Roland Magahin, kag sa pagka-kongresista naman may kontra man si Congresswoman Jam Baronda, independent candidate man si ang waisang katapusan, waisang kakapuyan nga pagpadalagan si Mr. Mel Carion. So may mga nagagwa kay 5 Enrico information nga si Congresswoman Jam Baronda allegedly ging lapas ang agreement nila with House Speaker Romualdez nga gina-endorso kuno ni Jam Baronda si Roland Magahin sa pagka-mayor ka K5 Enrico. May nakabati-bati. May nakabati-bati according sa statement ni Mayor nga nakita niya gid mismo nga ang mga post, may mga tarpaulin siya nga mga nakita, may mga videos nga nagagawa sa social media kay K5 Enrico. Kumbaga, according to him, nga naglapas sang agreement si Congresswoman Baronda kag ipalabot yan ni kay House Speaker Martin Romualdez. After that kay 5 Enrico, nagsabat man. Liyog ta mapagwa ang sabat ya kay 5 Lawrence. Nagsabat man si Congresswoman Jam Baronda kay 5 Enrico. Mas namian ko basahon ang hiligay noon. Ang sabat ya sa hiligay nun ni Congresswoman Jam Baronda nga tuman may ara man siya nga hiligay nun version. Hiligay nun version. May hiligay nun version eh. Ang hambal niya nga tuman nga makahalasunubo ang binutig ilabi na subo nga Semana Santa kag ginaanugid sang team Sulong-Gugma nga wala sila yan naga-endorso kay mayoral candidate Roland Magahin. Ang nagpanugyan pagani si Congresswoman Baronda nga tani pamalandongan ni mamalandong na lang si Mayor Jerry Petrenias subong nga Semana Santa ka kay 5 Enrico kung hindi na magpalapta sang kabutigan. Ti amo ni ang nangin pahayag kay 5 Enrico sang bahin niya. Di bala sa mga tawagan ni Cristo ni? Deboto? Hindi may 12 siya ka mga Apostoles. Apostoles may
may May ano, di ba? may nag-betray. Oh, May hindi ka traidor kay betray gid. Ang balong malami malang Ilonggo, ang iligay nun kag betray ka pa. Pero mabudayan ako ng mga tagplamatik, abro betray. Nagtraidor. Nagtraidor kay K5 Enrico. Kag subong lang gid nga hapon kay K5 Enrico man nagpagwa sang statement ni si Mr. Roland Magahin, ang mayoralty candidate kay K5 Enrico. Gingin pahayag niya nga magkapila siya ka beses nga ginpalapitan sang bahin sang Team Sulong Gugma nga nagapahayag nga ano siya isang uswag. Sang uswag, sang uswag nga ginayo siya nga mag-withdraw sa iyang mayoral candidacy kay K5 Enrico, which is nga gin-dispute man niya sang bahin sang team uswag nga it's they're just trying to twist the narrative to gain public sympathy. Kon pamatian sila nga magtimbang nga bahin, no? Why ba tradis may ginasuportaran? Pero kon lunsay ka panginwala ang isa ga endorsement pagaboto painwala man ang ato na di ka K5 Gen may nagasugid sa matuod kag may ara sang nagaputik. Tingnan kay K5 Enrico, based on our observation lang man niya ha, may personal nakita kita nga mga videos nga nag-float sa social media nga nakita si Congresswoman or si Vice Mayoralty candidate Love Baronda nga didto siya sa campaign rally ni Mr. Roland Magahin with no malicious kung ano man yung iniubra. Kag may mga nakita man kita kay K5 Enrico sa bahin man yan, no, sang team uswag nga mga Facebook post ganin na kay K5 Enrico botang dito nga straight kita sa kasado di Tagumpay, ang aton nga Vice Mayor si Ganson, ang aton nga Mayor si Inday Raisa Treñas, ang aton dayon idugan na lang sa pagkakongresista si Mel Carion. Damo kita Damo mana nga gwa. May mga nabatian kita during si Mayor Jerry Treñas gani kung kay sabi hindi naman mapungganing mga supporters ng K5 Gen. Kung kay sabi mo nung gapalain sa mga supporters man. Alam mo mga supporters man gusto man nila magpa-ipal to kag magpapapel kag pasipsip. Nga para dira blang nagapakita ka suporta. Ti gadugan gi gamo pero ang bagi naton kon may duha ka statement ano ganing matag may nagasugid sang binutig, may nagasugid sang tuod. Parehos laman guro sila kay K5 Enrico nga naghambal sang tuod or pareho lang man ang duha ka partido nga naghambal sang binutig. Pwede man da. Pwede man. Pero amo gani kay K5 Enrico, balikan ta lang no during the campaign kick-off sang Team Uswag dito kita kay K5 Enrico, tinagpahayag man to gani si Mayor Jerry Treñas nga nahambal niya nga kung sigihon sang pihak nga partido nga ginaendorso nila si Magahin, maabot sa punto nga kita i-endorso taman si Mel Carion. Si ano kongresista? Mel Carion. Nagsiringgit mga supporters siya. Carion! Tama mo man ha? So, Yusuf. Amo ni ka K5 Enrico, basta may mga as petty at is ka K5 Enrico, amo gid niya ang dalagan sa politika. Ang mahambal ko lang K5 Gen hulaton tag 2028. Ti may mga nagahambal gani ka K5 Enrico nga ining kampanya sa 2025 sa subong eleksyon hindi niya para sa 2025 midterm election. Para niya sa 2028. Para mo plastaranay na dakatawo, makinaryas, pero ang pamangkot ko anong kinlain sang naga-endorse ka naga-suporta? Basta why ko na gina-endorse gasuporta lang. I express my support but I am not endorsing. Or pwede man nga why ko ga-endorso but in my mind nagasuporta. Kumbaga nag-express ako nga balaan niya nga ginabakapan. Kaya balaan tala kung dako boto sang pihak ni kay mayoral candidate Roland Magahin kag subuman to sa kay
Congress ang mayoralty tawaga congressional candidate. Oo. Mil Carrion. Tiyan mo na yung pagtaas turn of votes ni Mel Carrion. Abi mo purong ginapustahan sira kung pilang malabot ka boto ni Mel Carrion. Ay may pustahan pag igali. Ay isang una, abi mo lang makalabot 1,000 ang boto ni Mel Carrion. Daog. Nagalibo boto ni kuan mo ni Mel Carrion ka K5 Jen. Dugay pa, 28 dias pa. Subong si Mana Santa mo, nibatian ta damo pag K5 Jen. Actually, K5 Enrico, in fairness to Mr. Mel Carrion, visible siya K5 Enrico. Kita, personally, makita ta siya dira sa may Robharo, nagapungko sa may isa ka may kapihan dira ang bakery, nagapamaypay, nagapang Imanwa. Makita taman siya dito sa may isa ka kalanaan, napit sa City Hall, nagapangamusta K5 Enrico. Kumbaga, bakas, nagatinguha man K5 Enrico si Mr. Mel Carrion na K5 Enrico. So, hibalo na lang ni K5 Jen, pero mo nang hatag na ton sa duwa si kama statement. No? May aragid sa nga kwan, may binutig, may insakto man. Or duha sila nag-binutig, or duha man ang gabaltuod. So galing ko mag-contradict ya ang hambal nila K5 Jen, may aragid ya nga insakto, may aragid ya hindi mo. Di ba? Hindi ba pwede nga mag-contradict ang duha ka statement nung sa insakto? Ang nakabalo lang gid na K5 Enrico, sila lang man gid na ang nakabalo. Kung ano ang tuod, kag ano ang hindi. Tikita dire. Ano kay isang utik budlay. Damo ka utik batian. Padala-dala ka emotion mo. Ti amo gid ang resulta. Pero ko nako. Sigurado mo lang madaog nga madlukan ko yaman. Ni nga aman mahadlukan ni K5 Enrico no. Nga akin ang lantagid kung manan mo nga baskog ang imo nga pero kani ka K5 Enrico, speaking of hotek, batal mo na ang saying hambal nila nga sa diin na patay si Jose Rizal. Budlay ka magpahotek no? Grabe ka man yung ginakumparan mo ba? Napatay si Rizal sa tiro. Ano ang rasonan nga aging tiro siya? Nga aging tiro siya kaysa hotek. Oo. Habang gintiro siya kami pusil. Pero ano ang uli ang ginhambal ni Rizal sa gintiro sa? Oo, pamalam-alam, no? May aran sa una, gina pa sa ulo na, pero galing hindi ako sa ulo ka K5 Jen. Oo. Hindi, pos lagid lang. Ano ang ulihi ginhambal ni Jose Rizal sa gintiro sa? Ouch. Ouch. Ang pamangkot ko nga naglabot kita sa pagtiro kay Rizal sa simpolitika de. Sa hotel. Di kay ang actually kay K5 Enrico kung balikan nato no. The reason nga aman napatay si Jose Rizal sa Bagong Bayan is because of politics man. Amo na? Oo, amo na. May mga bagay pagpatay kay Bonifacio to kag upod yato. Politics man. Politics man to. Oo, ti amo na ka K5 Enrico even before pa kay K5 Enrico. Subot sa lingon mapatay ka sa politika. Amo na. So kung mapadala-dala ka sa hotek. So hindi ka magpadala sa hotek kundi singgit. Ikaw yung malaki hindi ko madala sa hotek sa singgit. Di ba K5 Jen? Hindi ka para mula kay kadlaw. Based in experience. Wala yan. Pero amo na ka K5 Enrico lang no nga amo ni umpisa pa lang ni damo pa ni balantayan. You've mentioned kani 28 days pa ka K5 Enrico ti subong. Hindi na ba si 28 days ba si kung tapos election pa kadto sa 2028 sadya pa gini. Sadya pa gini. Kaya ginagani ka K5 Enrico sa statement ni Mayor Jerry Petrenias ti subong nga si Mana Santa ang kampo nila ti amana ceasefire tani sa sa eleksyon Mamalandong ang alkalde ti mapahuway ta na mabanding sa ana nga mga apo ti kay nagwa ang amuning statement ti ulat depende pa rin ka kay K5 Enrico kay may asta na lamang sa Wednesday ang politika mo kay hambal sang COMELEC ti pahuway tanay sa pagpangampanya duha ka adlaw pamalandong kita anay ti tanawon ta mag-gain tanay ka mga inugbunal ta naman ha ti kung samtang siguro kay K5 Enrico dira kita makulbaan kung nagahipos-hipos daw balak adlaw ti base ano to ang mga expectaron tani samtang gilapit ang eleksyon damo pagit magginuwa kay 5 Jen salamat ged. Sige ka K5 Enrico ini nga update ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix nakakape ka na naka-detox kapag ni ka K5 Ray Espeha Umalay nga palang gid ang taga-Banwa sang Pototan numero 16 sa Balota. Report nagikan sa Iloilo City ini si ka K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Ang Kampiyon
nga istasyon. K5 News FM. Lunsay nagapanginwala magtimbang nga bahin, pero nga atol na di abon hambal naton, may nagasugid sa matuod, may nagabuti. Dugang information sa pagbalik pagkatapos sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Palihog standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka atlet. Dako gid na bulig sa D3 Bio. Tungod ginapapagod niya akong maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidades parehos ang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Ipatupad Party List number 11 sa balota. De kalidad na trabaho at mataas na kita para sa manggagawa. Ipatupad Party List number 11 sa balota. May nagawa na, may magagawa pa. Ipatupad Party List number 11 sa balota. Ang boses ng manggagawang Pilipino. Ipatupad Party List number 11 sa balota. Ang pangako ay ipatupad. Ipatupad Party List. Kakampi ng mga manggagawa. Advertisement paid for Ipatupad Party List by Paulo M. Season, 121 Tordesillas Street, Salcedo Village, Makati City. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talagsan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Masami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabagdanan sa madasig nga pagtingulan. Kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Si Jesus ang nagsabat sa ila. Ang tawo nga maayo ang lawas, wala nagakinahanglan sang doktor, kundi ang nagamasakit lang. Wala ako nagkadto diri sa pagtawag sa mga nagakilala nga sila matarong, kundi sa mga makasasala agud maghinulsol sila. Lucas Kapitulo 5, versikulo 31 hasta 32. Ang mga masunod nagapakig-upod sa Kristiyanong katilingban sa pagpamalandong siningtion sang Semana Santa. Honorable Julian Jamjam Baronda, Representative of the Lone District of Iloilo City. Lady Julie Grace Love Baronda, Mayor Robert Martin U. Pama of Dueñas, Iloilo. Si Congresswoman Julian Jamjam Baronda, upod kay Lavla Baronda, nagaugyon sa Kristiyanong katilingban sa pagpamalandong subong nga Semana Santa. Kabay nga ang gugma ni Ginoong Jesus, ipaambit naton sa isig naton katawo, hindi lang sining Kwaresma, kundi sa matag-adlaw nga tanan. Ikabuhi kag ipaambit gid naton ang gugma. Sa liwat ini si Congresswoman Jamjam Baronda, upod kay Lavla Baronda, kaupod sa inyo sa pagpamalandong sining Semana Santa. Sa panahon sang Kwaresma, ginatawag kita sang Ginoo nga magbalik sa iya. Pinaagi sa pagpangamuyo, pagpuasa, kag paghimo sang maayo nga buhat. Ang pagbulig sa mga pigado, ang pagpalangga sa mga masakiton, kag ang paghatag sang paglaom sa mga nagakinahanglan. Isa ini kapaagi sang aton pag-alagad sa Ginoo. Ini si Lavla Baronda nagaupod sa Kristiyanong katilingban sa pagpamalandong sini nga Semana Santa. Sunshine Cruz po, single parent at proud supporter ng Pamilya Ko Party List. Iba-iba na ang anyo ng pamilyang Pilipino. Kilalanin sila bilang mga lovables, live-in partners,
OFW, victims of domestic violence, adoptive, blended, LGBTQ, elderly at solo parents. Tandaan, anumang anyo ng pamilya mo, ikaw ay pamilya ko. Pamilya ko party list numero 150 sa balota. Sa May 12, pamilya ko ang ating iboto. This advertisement is paid for and by Pamilya Ko Party List, Kensington Street, Tahanan, Hanes, Barangay BF Homes, Parañaque City. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Ricky, isa ko kagard, sige kog pulang, uti kog buntag gabi mo, kinanglan sa akon nga kubra, alirtogid ko sa 24 oras. Gatikid ko, vitamin C. Ang Mighty C, labisgid pagpabaskog sa lawas. Mighty C, mabaka mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, dayan ko mangi, kay gali, may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang Mighty C. 1 capsule, 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa Mighty C, epektibo. Mighty C, mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya, Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa 4 Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Nabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mags 4 Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, dasig ang alibyo. Mag-klinika Spore Biotics na. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Dok Rabi. Uy, good news! Sarang na ako makakonsulta sa libre! Yari ang mga masunod sa schedule sa consultation. Bugtauron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! Oo, pipimi ko mati, maganisa kakadlaw lang nga niya ako nga ako lang ang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-isa sa Barangay Banuyaw, Lapas, Iloilo City. Permigid na nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukan sa programa sa K5 News FM asa sa pagtulog. Bisan sa danggo gani namon Sa tripon kami ga suryana kami nga next damgo ko mo ni next so pamatsaka ko duga pwede porter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, kaya nanamian ako kay ginaknalit sa nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kray ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogin magkray. Pero manami bala sa balasagon. Ibisan din ka. Once ang balaan nilang ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Disiplinado kag responsable sa tanan nga tiyon. Ini nga sinana isa ka tiyon sa pagpamahandog kag paghinulsol. Ang inyong so, ang na-excite gid sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo ka to, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, tama mo kami na, so nagabanding-banding kami tungod sa scenario. Ako gali si Sheena May Pagulong Novilonio, nag-aobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung dira perme. Ang nagakalatabo sa dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man
sa amon sang ay okay sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon mga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga paglimit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabulig gid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pao mag-strive hard pag sa ilang nga pandabaho ay may mga puntos na sila nga makuha mo sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa dalanon may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila ma'am share tayo dito ma'am mga pikita mamahaw kita gabakal sila sa mga pizza so ang K5 ga-help man sa amon we're in nga mag-broke ka ban sa isa ka namon sa liwat ako si Sheena May Pagulong Novelonio nag-obra diri sa WBTC nag-hambal nga ang K5 Media sa aga bantayan ang aton mga K5 News FM reporters sa Distrito Sangharo, La Paz, Mandurriao, Molo, kag City Proper. Tutukan sa aton Facebook Live kung sa din sila kag pangita ang mga itlog nga ila pagataguon. Kung ikaw ang maswerte nga makakuha sang itlog nga may premyo, pwede ka magdaog sang libre nga radyo. Mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center o sang 500 pesos. Gani magbantay na kag mag-intra sa Abril 20 kay basi ikaw na ang swertehon. Malay mo, ang itlog mo may premyo. Itlog mo may premyo. Kinadulong sa inyo sang K5 News FM Iloilo 88.7. Itlog mo may premyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Pabalik mga K5 sa ato siga pagpangalagad diri sa Maalunes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador, Enrico Surita Jr., ang inyong El Castigador. Alas 5:55 sa ato siga pagpangalagad. Mayong hapon gid kay Ma'am Norma Dana Baldoque, kag suma kay Ma'am Marcel Balor Kasiple, kay Sir Arman Bakuguay, mga taxi cab mobile, patrollers naton, kag mga WBTC patrollers naton gumanitor sa singa pagpangalagad. Mga K5 along kita kay ang kaso sang dengue, no, may yara gyapon, no, sa probinsya ya mga sobra na 1,300 ang kaso. Kung nang inyo singa balayara sa balahaon o kung matubig sininga lugar na mahimo paborito balayan sang lamok, no, kag sa ulihi maka-eksperyensya ka sang hilanat nga may kaupod ni pagsakit sang ulo, pagsuka kag pagpalnakit sang kalawasan. Sa ulihi may maobserbahan kasi na, no, nga mga pulang rashes sa imo sininga guya o kundugan kag initanan mahimo, no, basi kung may dengue ka, mga patimaan kag sintomas ini mga kifa. Mag D3 Bio ka. Kaya ang D3 Bio is ka superfood supplement nga ginimo gikan ni sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pari may maayong natural antimicrobial sa ato singa palibot na labi na batok, no, sa mga viruses para sang dengue. Mga mabaskog sining nga natural antimicrobial properties, no, ang D3 Bio. Ang medium chain triglyceride, no, nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio, ginahimo ang lawas ni sa monoglyceride. Isang dang ginatawag sini nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio, ginakabig ni isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa ato sa nga palibot. Ginapanami sang D3 Bio pinaagi sa MCT so kuning nga medium chain triglyceride, no, ang absorption kag pag-usar sang vitamin K sang aton lawas. Ang vitamin K isa ni ka fat soluble vitamin kagapugong ni sa sobra nga bleeding o kon pagdugo kung ginadengue ka. Usually kung ginadengue ka, naga-bleed ka mo, nagasunggo ka bla. No, so ginapanami isang D3 Bio ang absorption sa mineral nga calcium nga mo siya nagabulig sa pag-process na sang platelet aggregation o kon nagataas, nagadamo ang inyo sa nga platelet. So nagabulig ang D3 Bio para makalikaw kita ang lawas sa bleeding kung na-infect sang dengue. Kinluan o saran para ipagbalayan sang lamok nga gadala sang dengue virus, likawan man nga mag-stack sang tubig
nga waay sang taklob sa atos nga balay, kag syempre mag D3 Bio kita mga K5 ang superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto mag-ayo, mag D3 Bio. Ang D3 Bio, isa ni sa mga dekalidad nga produkto ni Doc Ramil Itang Uy sang klinika de Altantibum Disinan Wellness Center. Halong kita kay hindi lang Ditex 500 ang ginapiki subong ang D3 Bio man. So mabakal kita sa mga klinika outlet naton. Diri sa may syudad sang Iloilo na pahamtang ni sa Dalan E. Lopez sa tupad sang St. Robert's International College. Kag sa hilira na naw sang Robinson's Place Haro. Amoning trademark nyo kon mangita kamusan nga klinika outlet naton sa syudad sang Iloilo. Dira nga area makita naton nga dakod ang karatula nga klinika di Altantibum Disinan Wellness Center. Sa may Banwa sa Miag-aw, yara sa may Baybay Norte sa tupad sang MCR Agriventure. Kag sa may syudad sang Pasi, yara na paamtang sa may Salvacion Street, na sa may Barangay Poblasyon Ilawod. Kag sa may Banwa sang Kalinog, yara sa Coast Mart Kalinog ang ato nga klinika outlet. Kag sa may Quinto Distrito, sa may Banwa sang Sara, sa tupad sang Bell Pharmacy, available ang ato sa mga klinika product. Pwede mo order sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok, kag sa nagapanguna nga mga butika sa inyo sini nga lugar. Ang iban sa nga update kag mga development mga K5 kay may yara dito na abdan nga nagaruro now sa barak sang Meats Co-op. May statement dari ang tagdumalahan sa Meats Co-op. Kag subuman mera man sang bypass operation tagabanwa ni sang uton kapakilala kung pulis kado may ginapang lugos nga mamasahista. Dakop man sa bypass operation sang ato siring nga kapulisan. Ini nga mabalita karon kami impormasyon mabatian sa pagpalagad sa K5 Night Watch o po K5 Kimberly Kaluyo. Ang ato siring nga pagpangalagad ng K5 inadulong sa inyo sang klinika Ditex Coffee Mix. Padayon lang kita sa pagmonitor sa K5 News FM Iloilo kay may team kami galibot. Kag kung mabatian dira kamo nga nagamonitor kay maladog ang inyo siring nga monitor. Gilayon ka mong madaog sa isa ka box ang klinika Ditex Coffee Mix. Kag pwede man kamo ka-entra sa amon sining dakop ka ilogo mo promo. Pagatangan kamo sang coupon kag lakip man dira kon klinika user pagid kamo na klinika products user matagan pagid kamo another coupon hasta sa 5 ka coupons pwedeng good fill upan para makapasakop sa K5 ka ilogo mo promo. Lawagon mag-draw kami kag magabutan ninyong ngalan tawgan ang inyong cellphone number kag dapat masabat nyo sa 3 lamang katawag kung hindi mangita kami na sa iba sa nga winner mag-draw kami liwat. So kung malawagan ka mo dira man mismo sa inyong nga lugar patigayonon ang inyong paglogo sang 2 ka dice. Ang isa ka dice may cash prizes kag ang isa may appliances nga prize mga kakita. So para yung pagmonitor di sa ato sining mga pagpangalagad sa mga nagkalain nga public affairs program sa K5 News FM Iloilo 88.7 ang kampyong estasyon sa Iloilo. Ang ato sining pagpangalagad sining Lunes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador. Ginadulong sa inyong sang klinika D3 Bio sang MyTC, sang Ditex 500 kag sang klinika Ditex Coffee Mix. Sa ngalgamang sa balik nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Sa amon sining nga President kag CEO Doc Ramil Itang Uy. Sa amon sining area manager nga palanggagin taga Banwa sang Pototan numero 16. Ako naman ang inyo lagad ang inyo ka K5 Enrico Tupasorita Jr. para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. Ang himpilan na pinagkaka K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika.